Emosyonal nga ginpakigbahin sang British pop singer nga si Jessie J nga cancer-free na siya o kon isa na siya ka cancer survivor. Ini amo ang iya nga gin-post sa social media account sini agod ipahibalo sa iya fans kag followers ang nangin development kasunod sang diagnosis sa iya sang nagligad nga tuig. Suno sa singer, nagtalangison gid siya sang iya nabaton ang maayo nga balita halin sa doktor nahanungod sa iya nga ikaayong lawas. Madumduman nga na-diagnose ang singer nga may ara sang breast cancer sang June 2025, isa ka bulan lang matapos ang iya performance sa United Kingdom nga nagtuga man sang pila ka mga kanselasyon kag rescheduling o kon rescheduling sa iya nga concert. Si Jessie J nakilala sa madamo nga mga hit songs kaangay sang Price Tag, Domino, Flashlight, kag ang Bang Bang, kaupod si Ariana Grande kag si Nicki Minaj.